God Save the Philippines. Ini ang sentro sang mensahe ni Vice President Sara Duterte kaangot sa impeachment case batok sa iya nga ginpasaka sang Kamara de Representante sa Senado sang Miyerkules. Suno sa Vice Presidente, ginapangamuyuan sini ang Pilipinas. Apang wala kuno ini sang plano nga magbiya sa iya posisyon bangod sa kaso. Handa man kuno ini nga respetuhon ang mga desisyon sang Senado. Ginpahayag man sini nga wala pa niya nabasa ang complaints apang yara na ini sa iya mga abogado. Wala pa man kuno sini na istorya ang iamay nga si Anay Presidente Rodrigo Duterte. Apang nagpadala siya sa mensahe sa assistant sini nga everything will be alright. Ang sabat kuno sa Anay Presidente sa iya video nga nagakanta ini sang MacArthur's Park. Ginpahayag man sang Vice Presidente nga madamo ang naga-abroad para magtrabaho bangod sa kabudlay sang sitwasyon sa pungsod. Palagas pa sini, mas masakit pangabayaan ka kaysa magatubang sang impeachment complaint. Parang nakakaawa na tayo dito sa loob at nakakahiya yung estado natin kapag iniligay mo siya in a global stage na kung saan pinapanood tayo ng ibang mga lahi at ibang mga bansa.